Feeling ko, malakat-lakat ko blanay, mahalin ko anay bala sa Bacolod, kay gusto ko magsaka sa silay para makapahuway-huway ko. Ang ending, ginpakapuyan ko isang rooster copy saka sa ilang restaurant. Bago ko yan nakalabot sa babaw, kahungaw-hungaw yung akong ginawa. Ay, sus, dumungutos ko mo. Hambal ko ano niya katuntuhan ang ginubra niyo sa akon. Sa dason gusto ko pagbalik ko, di may elevator na ha, para hindi ko yung mabalasan. Ay, karon pinangkuga, nakamo karon isa-isa. Char lang. But in fairness, bla, dapat si Lex wala na din. Pagguba-guba siya sa ako niya nga view. Dumidigwa ko. Ay, sus. Mayo lang gidya bla mga kalinti. Kay katahom-tahom gidya sa babaw. Baw, ado ara ka lang gidya sa langit. Tanamin, adi pang dalon ang gahisa. Simo kag gapangutang bla simo. Kag tiklodon sila paligid-ligid. Oy, basi mahambal ka mo nga tutuod na. Ay, kung mainit ko, tutuodon ko gina mga linti ka mo. Pero ang trip ko pa kadto di mga kalinti, worth it gid kay katahom-tahom gid sa ila lugar. Kag syempre ang ila mga pagkaon, bo Diyos ko. Sa, oy, mamuyayaw ka sang kadamit. Matyagan ko, nagpiliswit ang akon nga kwan. Nagpiliswit ang balhas ko. Amo lang na. Hindi, no, kayo nakamada sagi kung ano paminsar nyo. Kay ang pagkaon, gidya top notch, gidya mga kalinti, ginahambalan ta kamo nga namit gid. And after ko kadto sa Rooster Cafe, naghambal sila nga, since bag-o katapos kaon, makaon naman. Makaon naman taliwat sa Tito Chucks after mga 30 minutes lang ang interval, ha? Wala ko kabalo kung anong pamatsyag din nila sa ako. Do dahak-dahak, ano? Tanan-tanan, pwede ko kanon, ha? Din ko ni pang dasok. Kag diri naman niya syempre sa Tito Chucks ang ila din niya specialize amo ang ilang rabbit. Diri ko actually first time nakatilaw sang ginatawag nga rabbit gidya bala bo pertigili namit gidya sang ila pagluto sang rabbit daw litson nga baboy. Kaya nga ginpabarakan gid nila butang sang tanglad so namit ay Diyos ko bo ang saborya do hindi ka maguntat kaon mo. Abi kadtuin nyo di bala para matilawan nyo, ha? And since first time ko, naghinay lang ko anay ko no abi kagat, pagkagat ko, Diyos ko, namit. Gatunaw sa baba mo, ha? Dapat bilang pagtunaw sa mga utang mo nga wala gyapon na baydan, yun di so tayo, init ang ulo ka. Yung kisabla mga kalinti, siling kumabit-bit ko guro kasirula ay, nga para pagkita ko sila, ipakdol ko bla sa ulo nila, kag pakalo din ng kasirula, kag palpagun bla, kag mga balhoy, ang utang mo, nga bilatibay ka. Pero bay, ina lang sila ya, mapatato na lang ko. Ag naghambal ko din kay Cesar, tatuig ko kag init ang ulo ko. And after patato, siling ko na umpawan ako puli na ko sa Bacolod. Thank you, gid sila ha. Bye!